Sa number 2, mas ginapabasko karon sang Banwa sang Pulupanda ng vaccination program sini matapos may pagsaka sa COVID-19 deaths nga nagdangat na sa napulo sini nga bulan sang Setyembre. May report si Nico Delfin. Naka-half-mass ang ayahay sa pagbukas ng Pulupandan Municipal Hall humalin sa ginpatuman ang 2-day closure sang Lunes. Inikabayan sang pagdumdum kag pag-unong sang banwa sa kalisod sang pamilya sang nagtaliwan nga anay sang guniang bayan member. Ang anay opisyal sang banwa ang kabahin sa napulo ka mga COVID-19 deaths humalin sang Setyembre 1 sandigman sa record sa Municipal Health Office. Para kay Municipal Administrator Maggie Infante, masubo ang halit nga natugas ang COVID-19 ilabi na sa mga pamilya nga nalisdan kag pati na sa ekonomiya sang banwa. All the lessons, it's painful lessons. We don't want to lose people, especially loved ones. But then if you do not take measures, it will all end up at cost of lives. Kabahin sa mga nangintikang sang banwa ang pagpabaskog pa sang nasugdan nga vaccination program. Ang 31 anyos nga farm caretaker nga si Rolly Matos Jr. isa sa mga nagpadulong kaina sa Municipal Auditorium agud magpabakuna. Suno sa iya, wala na siya kuntani sang plano nga magpabakuna para sa second dose. Pero sang may baluan ng angot sa pagtaliwan sang iya kaingod, nagbalik siya sa vaccination center sang banwa para magpabakuna. Na nukulbaan man lapitan na sa mundan. Ang piskal ba subungan nga taron nila. Lapit na sa inyo? Oo, lapitan na sa sabon. Isa nagpainggan nyo sa inyo nga magkatuli? Sige, yung ako si Kandos. Hindi oras namin sige, yung ako si Kandos mo. Nga man? Doon natamat naman ko. Ang tricycle driver nga si Manuel Escamilla wala naman nagpili pa sang igabakuna sa iya sa handom nga makakuha siya sang insigida nga proteksyon batok sa makamamatay nga COVID-19. Hindi sa una pa lang yung ko yung mapa-injection kay para sa proteksyon sa kulingon. Target sang banwa nga mabakunahan ang 21,000 ka mga individual. May masobra na sa 2,000 ang fully vaccinated. Pero hindi malipod nga may yara gihapon sa nagaduwa-duwa nga magpabakuna. You know, it's a choice of people. You cannot force it naman siya obligatory. But then you see the results. Statistics will show that the unvaccinated is the one being right now suffering. Suffering the cost of their actions. So I think that's the message. Dapat get your vaccination. It's for free. Get it because nobody loses. Everybody will gain. Nagapati si Governor Eugenio Jose Lacson nga ang pagsaka sang COVID-19 cases kag deaths ang posible tugas ang Delta variant. Sa kabilugan, may 29 na ang COVID-19 related deaths sa probinsya sa sulod sang masobra isa ka semana. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.